atunni baya watun kamut satu namai. Our most gracious and eternal Heavenly Father, we bow down before your throne. We worship you in spirit and in truth. And O God, we ask that you continue to move in our midst. Lord, we are hungry. We are hungry and thirsty for your presence. Salamat nga ikaw nag-imbitar sa amon na makapalapit sa imo, Lord, kag magkainom sa tubig nga buhi. Luyag namon nga magkainom sa nga buhi nga tubig, subong. Kag Lord, ang tanan namon nga mga kinanglan, nagapati kami nga masugata ini subong. Tungod kay sa imo, wala sing imposible. Mahimo nimo ang tanan. Subong man sa amon mga kauturan nga nagapadayon sa pag-upod sa amon via live streaming, kung diin man sila nga parte sa kalibutan, subong, Lord, tanduga sila. Ang imo kalinong o Diyos, mabatsagan sa ila sulod, kag Lord, ibutang sila always sa sentro sa imo kamot, ang proteksyon para sa ila among ginapangamuyuan, subong. Salamat, salamat gid sa imo pag-imuon sa amon tunga, subong. Kagsubong man ang amon mga tithes and offerings, ginadulong ang imo atubangan kay imo ini o Diyos. Salamat sa promisa nga nagasiling ikaw buksan ang kalangitan. Ibuubo nimo ang pagpakamaayo din way na kami si may mabutangan sina. O Diyos, ginapatihan namon sa bugos ang imo pulong. Gani ang muna ng rason kung gani kahimo kami sini. Salamat sa katutom kakayo mo sa amang kabuhi. Gani subong ang tanan nga nungo kagimaya ginatulog. Amen gid mga kauturan. Sa hindi pangaton minsahe sa inyo nga nagpangamuyo kay naga patigi ko ng pangamuyo dako sing kaimuan. The prayer of a righteous man sila sa Biblia availeth much. Dako gid yamay mo. So sang kagahapon ato kita dito sa aton simbahan sa Upper Santol, Isabela na siya, ng area. Kagayato dito ang aton mga simbahan, siguro mga walo ka simbahan to nagtilipon dito. Kagpuno ang simbahan, hasta sagwa, karti ka damo tao. Kay daw kapila na na katuig na wala man makaselebrate ang simbahan sa ngila Thanksgiving anniversary. So kagapon na tigayon kag ang mga kauturan nga halin pa sa layo ato nagtelepon sila kag basko gid ang presensya sa Ginoo kay si Brother Patrick nga upod ko nga mo nag-drive sa akon. Of course iba nagulupod man sa akon do anong lima kami kabilog ang presence ni Lord kabaskog, pagsulod namon. Kaya ilan na mga kanta, mga Ilunggo, na nasun kong magkanta sila, ya, halin gid bila sa pinakasulod-sulod. Hambal ni Patrick daw, maluluhod ko mo, kahibi ko. So, gapati ko nga ang ginuogin sabat yung manang ilahandom, kay wala ni sila ka-attend sa ngatong konbensyon. Ini nga mga grupo ni. So, kagahapon daw, konbensyon ang natabo mga kauturan. Kaga ginapasalamatan ginatong Ginoo sina kay Perti Kabaskog daw hindi maguntat ang panghulag sa Ginoo. Kaga salamat sa inyong mga pangamuyo. Amen gid. Salamat gid. Padayunan ninyo sa pagpangamuyo ang atong mga kauturan sa bukid because kita ko gid ang pagkapukaw bala. Lain ang atmosphere sa una sang ato kami dito kag sa subong nga nagbalik kami kag dalayaw ng Ginoo sinatanan. Okay, so magpadayon kita sa aton mensahe kag ini nga mensahe medyo may koneksyon gihapon sa nagligad na kun nga wali, although ini mga kauturan gin-design ko kag gin
tuyo ko gid nga iwali subong kay luya ko nga tagsa-tagsa sa aton maka intindi sang bugos gid sang aton iya purpose nga ginatawag katuyuan bala. Okay, seek your life's purpose in the kingdom. Kada isa sa aton mahimo ginaya is pangitaon ta. Seek means pangitaon ta, discoveryon ta. You know, kay tagsa-tagsa sa aton mga kauturan lain-lain. Okay, lain-lain ang aton hiyas, lain-lain iya ang luyag ipahimo sa Ginoo. Balo ka muna, lain-lain, lain ang akon, lain man ang imo, pero kung isik na ito nina, ihatagin na sa Ginoo sa aton. Now, may nagkakanto sa akong mind, as part sa akong introduction sini, so hindi pa na akong pagbasahon ng aton teksto, silingya, there are two, silingya, important days in our life. Sa kabuhi ta, may duha ka importante nga adlaw. Okay? Siya one, silingya, una, silingya, the day that you were born. Yang adlaw nga natawo ikaw. Silingyang ikaduha, second, silingya, the day when you... Okay? Sa aton kabuhi. Kag always ko na ara sa konsulod, kag ma-apply ta na subong, especially the born again kita mga katuran. Nga aman, tungod kay naintindihan ta, okay, ang pinaka-purpose, ang pinakatuyo sa Ginoo oh, para sa aton nga ang natawo kita sa born. So, amen. Kay kun wala kag hindi na siya utot wala gid direksyon ang aton kabuhi. All right. So sang akong introduction pag ginagasiling all things begin and end with a purpose. Gusto? Anything imuon mo, may purpose ka eh. Hindi mo na pwede. Nga palagpat ka lang pirmi, nga daw sa waay lang. Wala. May tuyo ka na eh. Amen? So, gagmay kung dalag ko man. Because ang purpose, sila niya, is the master of motivation. Okay? Kaya kung wala kasing purpose, wala siyang may nagatiklod sa imo. Masil ka. May niya. Ano? Wala motivation mo. Kaya wala kakaintindi sa purpose. Kaya wala purpose, mga kauturan. So, purpose is the master of motivation and the mother of commitment. So, ang tuod mga kauturan, nga pag-kumitar, paghalad, pagtugyan, matabo lang kung madiskubre mo ang purpose. Gusto? Amo na, mga kauturan, amo na sa pag-alagad sa Ginoo. Amo na iya mga pinalangga. Okay, aton basahon ang aton teksto, Psalms chapter 8, kay may koneksyon gyapon ini sa Dominion, kag ini siya very clear. Mula ni yung parts ng scripture siguro nga masyado ka clear nga nag-explain mga kauturan sang aton purpose. Siling sa bersikulo, what is man? Okay? Nagpamangkot bala kita sina? Ano gid bala sin? O gid bala ako? Ano gid ako? Okay. Yeah, what is man that you are mindful of him? Okay? Yeah, sa Ginoo ni siya, sino gid bala ang tao nga ikaw nagahatag sing dako nga pagtamon sa iya? The son of man that you visit him. Verse 5, ara na ang reason. You have made him a little lower than angels. Silingyan, have crowned him with glory and honor. Amo na luyag ko mga kauturan nga maintindihan because amo ni ang purpose. Gintugas ang Diyos ang tao sa tinutuyo mga kauturan, silingyan dire, nga koronahan niya. Yeah. Crown him. Butangan niya, koronahan niya, pasidunggan niya. Glory and honor. Amen? Glory and honor. Hallelujah. Kung makita tani kag maintindihan tani mga kauturan, ang aton iya pag-alagad sa Dios birang Kristohanon, hindi iya katalaka. Oh, hindi nga daw gapasapayan lang.
excited, mga katuran. Hallelujah. Because ang kamatuuran is, ang reason, ang purpose, ang ginimo ta sang Dios is that may plano siya, ang plano niya matahom, kag sila niya, kurunahan ta kaya. Amen. Tangan ta kaya. Pasidunggan ta kaya. Sang akon himaya, kag sila niya, sang akon dungog. Verse 6, you made him to have dominion. Praise God. Amo nang wala kita nagapalagpat. Because sila niya, gintuga ko amo ning purpose, ginhimo ko ikaw, agudto, nga ma-exercise mo. Okay? Ma-experiencehan mo. Ang akon pagbulutan, dominion nga ginatawag, authority, pagbulutan sa Ginoo. So design kita sa Ginoo nga mag-exercise sang iya dominion. Kay nga aman ara ta sa ginarian sang Dios mo. Sto? Jesus ang aton hari, bata ta ni Kristo Jesus. So anong ang panawag mo sang bata sang hari? Of course, prince. Prinsipe. Ang babae ano? Princess. Hallelujah. Amo na yang pananaw ta sa mga kauturan naton, mga katuran. Ang panulaya sutsutan yang pinjar mo eh. Tuluka blang kuno daw niyawa na curang utod mo nao. No. No. Tuluka bala nao. So amo na yang sutsut ka panulay sa pinjar ta. Kukunya ni ta mutika na gina-entertain ta man. Ha? No wonder mga katuran nga way tagin blessing Ginoo. Hallelujah, because guwata, nagguwata sa iya nga pananaw, nagguwata sa iya frequency. So, sila niya, crown him, adres sa dalom na tanong, made him to have dominion over the works, sila niya, of your hands. Yaging design mo siya, hallelujah, nga ma-exercise siya ang iya dominion, hallelujah, satanan. O, wala exemption. Satanan, sila niya ginhimo sa imo kamot. So, gin-explain ko na sa naligad ko mga mensahe, ang pag-create sa Diyos, ang animal kingdom, ang plant kingdom, non-living thing kingdom, doon naman yun na. Initanan, ginhimo na sa Ginoo, pero ini sila tanan, mga katuran, idalom, because superior ang dominion nga ara sa ginarian sa Ginoo, nga nag-aulag sa aton. Amen? Now, kung kaysa may struggle ta di mo, daw kaburlay ni, propiliton ta, amo nang akon mo, na-experiencehan ko na, di wala ko mahimo, kaya amo nang siling sa Biblia. Hindi ko man imaliwat, kay tungod nga sundon ko gid ang doktrina. Hindi, hindi. Ang akon heart is, sundon ko kung ano ang ginhambal sa akon hari. Anong ginhambal sa Ginoo bala? Sundon ta. And pwes, kay ginhambal yan mga katuran, di amo na amo nang sundon ta. No? Amen? Amen, amen gid mga utod? All right. You have made him to have dominion over the works of your hands. You have put all things under his feet. Ginbutang mo siling yang tanan sa idalom sa ngitil. Now, labi na bala mga katuran kay adlaw-adlaw may ara kita away nga ginaimo mo. Spiritual nga warfare nga ginatawag. Kung kaysa ang panulay do ma-expand pa nga do ara sa sapabaw do ikaw ari sa dalom tikon mag-abot ana mga katuran kag do galuya ga discourage ka i-reverse mo na hindi pwede ah. Hindi pwede, it's because under sa pulong sa authority sa pulong sa Ginoo ang posisyon sang panulay ara sa dalom sang akuntil ari diri siya. Hindi siya pwede diri. O kung mag-influence siya sa akong mind, influence siya diri sa babaw, hindi siya. Pang-tiil lang siya. Dito sa sadalong. Amen. Dito sa sadalong. Amen? Amen. Amen. Get mga utod? Amen. Exercise na na. Okay? Especially sa atong dominion. So muna nga akong mga katuran ginahimo because I know hindi lang ako, kita tanan, amo muna nga atong experience. Anything, gagmay kagdalag ko, daw batyag mo, daw may something da, wala problema. Amen. Because gin-design ka sa Diyos. Hallelujah. Nga may dominion ikaw. Amen. Kung parte sa panulay, hindi ka namang problema, gin-design na sa Diyos, may dalom sa imong mga tiil. Okay? Amen, get?
So amo nang purpose mga katuran, amo nang purpose na to. All right. So kinahanglan maintindihan nato na amo na ang tuyo sang Dios. Okay, ang imo pagka born again mga katuran, amo na ikaw. Kaya kinahanglan maintindihan ka ma-exercise mo na. Wala kaya gin born again sang Dios kada Domingo mapungko kada para mag-init ng bangko na pungkuan mo na. Tapos wa ka naman the quarantine lang bala. Ini na mo na ya. Ini na dugay-dugay mo na daw gusto mo kuhaon ng attention sang iban para maluoy si imo. Ipigaw ang Diyos mo magamuna iya mga katuran niya. Hindi na iya among Diyos nga nakilala ta. Amen? Amen. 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 Mga katuran. So reason nga ginatudlo ko ni sa inyo para nga ma-exercise ninyo. Kaya kung hindi ko man in-exercise kung why ko na maintindihan. So gina-exercise naton mga katuran is because naintindihan naton. Now, luya ko lang maghatag sa example because I believe nga ang mensahe daw katuod-tuod gid kung may ara ka example eh. Na dumduman nyo siguro nga bisan sa Bible, Jesus Christ, nagagamit always ang parable. Di ba? May parable siya, parable of the sower, manugsabog, mga lain-lain mga parable dara. Kag may gapanago ng mensahe na. A parable is an earthly example. Dutanon ni ng example with spiritual, heavenly meaning. May tuyo, may ara siya espirituhanon nga kaulugan. Now, okay. So, amuneng ginlead sa akong sa Diyos, explain ko lang, this is very practical one. Okay. Amuneng versikulo sa Matthew 13:34-35, pinagasiling, Jesus spoke all these things to the crowd in parables. Okay? So, parables. He did not say anything to them without using a parable. So, gusto ni Lord na maintindihan siyang tao, naabot siya man ang tao, hindi niya kaintindi kung wala siyang example. So, always, ginatagaan niya example. Kaya ang punto ta, nga maintindihan kita. So, para maintindihan, magamit siya siyang parable. So, was fulfilled what was spoken through the prophet. I will open my mouth in parables. I will utter things hidden since the creation of the world. Amo na yung yan ni Jesus Christ. And therefore, today, mga kauturan, ako yung magagamit man niya, sing huwain niya sa Biblia, nga mabasa nga parable, but it's still a parable para sa akon. Kag ini siya makabulig sa aton, remind, kag paintindi sa aton, kung sino, ano kita, kag anong purpose ta? Number one, ginangu aton purpose, mga pinalangga. So today, ang aton niya akong i-share sa inyo is called the pencil parable. Actually, share ko naman eh, pero may man yung pag-baptism, humulag ang Ginoo. Nagkalatumba ang tugmawan ko. Di kay tagadari ang tubig. Ato pag-isa. Ayawan ka sa pang ano eh. Di pagkamo, pag-alsa mo muna, ga-speak in tongues. See? So kung wala ka na kay Jindi daw, masiling ka daw, ano mani, isang iba na lain ang pinsar nila. But you see, amo na ang sign. In the first place, wala ko na iya ginispektar. Ang akong siling Lord, pag gusto ka, anong gusto mo himuon eh? And since nakita ni Lord ang hearts ng mga kabataan, hindi ina gusto si Kway. You know, hindi ina gusto si Kway. Yeah, tagya na iya. Yeah, tagya na. Tiya mo itong natabo dari siyang Martis. Amen, gen? Amen, okay. Anyway, tahong gen. Di na ta, nalipat na ko sa akong wali. Okay, number, ano na ta to? Number one. Depende sa kamot. Kaysa ang aton youth dere, I think si Runa kagapon ng bal niya, pastor kay, kanami man sa itong gin-share mo, abi. Silang ko, ano to, kay kasimpulan to, iyaman to sa Ginoo, which makunik ko dere subong. Eh, depende sa kamot kung sino ang nagakapot silang ko na. Kung bula, depende kung sino makapot siya na. Sa natural, ang physical na. Now, sa kaso sa ito, sa youth dere, ang mensahe nga pa-share ni Lord sa akon, is ang pagmilagro sang Ginoo sang lima katinapay kag duha ka isda. Lima katinapay kag duha ka isda. Kanta ta na, no? Sa mga bata bala? Dumduman nyo na? Now, ti ato, mga katuran,
sa kamot siyang isa kabata kung sa time natun subong ti ang guwaya na daw sandwich eh, may tinapay siya mo bunutang mo ng isda sa sulod so si, duwa siguro ka sandwich ang equivalent siya sa tong dalaya kuha nyo sang ara sa kamot siyang bata pero sa na-transfer halin sa kamot siyang bata sa kamot ni Kristo Jesus utod porte nakakaon ang 5,000 okay 5,000 perti kabusog eat all you can eh. May sobra nga 12 ka basket 12 paano maguba lang ang utok mo hindi mo na maintindihan sudera mga katuran makita mo ang resulta sa isa kabutang nga matransfer sa kamot ni Jesus. Okay? Amen? Ang gamay nagadako siya. Hallelujah. Ang imposible nagaposible siya. And so bilang lapis, balik na sa lapis, ang matabo is i-maintain ta always siguradoon ta kamot ni Lord ang nagakapot sa aton. Thy will be done, Lord. Thy will be done. Not my will, but your will be done. Ikaw ya, Lord. Ikaw ya ang matipong. Ikaw ya ang maga. Ikaw ya ang mahimaya. Ikaw ya imo tanan. Lord, amo nang buot silingon mga kauturan. Ginsunod mo kung anong gusto ya. It's because siya ang nagkakapot sa imo. Ara ka sa iya eh. Amen? Okay, so dipindi siling niya. Dumdumunta na. Number two, okay. Now, bilang lapis, siya, you will experience a painful sharpening from time to time. Basta? Kita, siling niya, daw katulad sang lapis, nag-experience siya sang silunggo pa ginatahalan, ikaw bala? But siling niya, this is required if you are to become a better siling niya, pencil. Siya kay ang lapis, okay, amo gini siya, amo na ni ang kinaiyaya, tahalan gini siya, nga aman. Kung hindi siya pagtahalan, nagadupol siya. Noon sa una, sa grade 1 kita, di ko magdupol kag wala katahalan ng imuon mo. Ha? Pang iton mo, asta nga mo nang ang lapis, dasig ma, upod. Hindi sa sulat, sa pangit mo. Dumunuhan mo na? Because ang lapis, mga kauturan, okay, nag-experience siya sinang pagtahal. Now, sa aton kabuhi, bilang mga anak sa Diyos, tandaan ta ni. Sino ka man, kagano ka man, pag genuine kang anak sa Diyos, tahalan ka gitang ginuuya. Ano na siya? Ginalihap sang Ginoo ang parte nga ara sa imo nga hindi kinanglanon. Okay? Hindi yan na kinanglanon bala. So ginatahalan niya ikaw. Okay? Now sa pagtahal, dira naton ma-experience yan ang medyo kabudlay. Kaya kung sa lapis pa, sakit bala na. Sakit wala na. Masalang ko, oh, sakit din ba? Doon na pilas, gid, pamatiyag mo ang imo nga balatiyagon. Brother Le, doon tanaw ka gina. Relax, ginatahalan ka. Amen. Amen. Tahalan ta sa Ginoo. Pagtahal ya, kung ma-experiencehan mo na, Lord, thank you. Thank you, Lord. Okay? Thy will be done. Amen. Okay? Kung kaisa na insulto ikaw, na offend ikaw, praise God. Lord, salamat. Gintahalan mo naman ko. Now, ang purpose, Ginoo, para makasulat pagid ka ako sa insekto. Magklaro pagid because kung dupol ko, wala, useless. So Lord,
pagusto ikaw. Okay? So, hindi ta matingala, may mga problema kita. Now, number three, katatlo, yeah, you have the ability to correct silinga any mistakes silinga you might make. Now, wala sing isa diri sa aton nga wala nagahimo sang mistake. Tindihan nyo na, mga katuran? In fact, amo nang ginagamit siyang panulay. Okay? Kay especially, ang panulay iya, may-ari ni siya iya nga panulay, nga eksperto ini siya sa pagpamantay bala. Okay? Money. Money ningad. Ay, bantayan niya kani. Okay? Bantayan niya kani. Kag kung makita iya ka, something a mistake, ang gamay, padakuon niya na. Kag maalam siya, kabalo siya kung ano niya na ay muna. Kuha niyo mga katuran? Experiencehan niyo na? Okay. So, hindi kita dapat nga ma-discourage. Kung makabati ikaw, negatibo, okay, may komento nga negatibo sa imo. Okay? Ang normal mo, kung hindi ka nakintindi, mariak ka. Nga mambal sa sino? Nga siya, mayo kita? Oh, aga muna na. Kaya hindi mo mabaton, okay, hindi mo mabaton, nga malabawan ka niya. Amo na niya? Ti, utod sign ina, nga hindi pa kaya natubo sa Ginoo niya. Amen? Amen? Amen na lang to. Amen na lang. Hallelujah. Okay. So, amo na siya. Makabati kasi na, always. Lord, okay, Ginoo. Sa sulod mo bala, kung kasi hindi ka ka-sure, but Lord, basi, tuod man ang hambal niya. Ti, Lord, buligi ko. May madula sa imo? Why? Anong madula sa imo? Ang bugal mo. Amen. Amo nang madula da. Amen. Wala kaso ah. Nga makabati ka kon, di magsalta. Silinikuan, amo kani, amo kani kuno, amo kani. Relax. Relax. Amen. Especially kung kabalo kang hindi man natuod ang inambalya. Oo. And then, ang tendency ta sa ato niya, ti, that's on normal na eh. Nga, nabala nang dipindihan mo na yun ang mga kagulingon. Okay, tuguti nga si Lord ang magdipindi sa imo. Amen. Tuguti siya. Because si Lord, iya magprotect sa imo, iya. Hindi na nila masagang. Amen. Amen. Hindi nila masagang. So you have the ability to correct any mistakes you might make. Kay bilang lapis, kita ining lapis, tandaan tani. Ang lapis, iya, manugsulat na ang lead sa punta, ang sa piyak niya na is eraser. May eraser na saya. Sto? Dumduman niyo sa una, gatuon pa lang ka sang, ano ni, sang sulat, dasun sila sa maestra, singi, kinanglan na mugini, kag hindi ni maglapaw, may kurit na siya mo, hindi na maglapaw diri, di hindi mo malikawan kung kaisa, gaamugin ng kamot na lapaw gid, sala, so anong ginhimo mo? Oh, balis karon mo ang lapis, kag iamo na. Di, kung kaisa, luyag mo nga inang mairis balada yun, oh, gina. Ginadulo-duplaan pa ni mo. Dugnuman mo na. Te, tungkol kay basa na ang eraser, pagtupa dito sa papel mo na, anong guwa ya? Gisi ang te, kung drawing mo na ang ginapahimo sa maestra mo, igo pagpas mo muna, pitikay ko, agdamo gisi. Reklamo maestra, siya to, ano naman? Ano nang ginhimo mo? Ya, isda na, ma'am. Oh, isda magituod ang drawing niya. Sila niya tinga nga. Kuha ni si Hao. Daw hindi man ni isda. Damo na ni guba. Kahit ko na niya muna. Sinugba na abi, ma'am. Okay. So, mga kauturan, pinalangga. Amen. Amo nang aton iya tandaan. Gindesign kita sa Diyos. Abot na ta sa Ginoo mo. Amen. So, ang aton langgit is obedience. O kung always bala, matuman ta sa Ginoo. And then, be quick to obey. Quick lang.
makita mo nga hindi amo kagwan, correct dayo na. Hindi na pagpalugaya. Amen? May eraser. Hallelujah. Amen. Sika tatlo ina mga kauturan. Okay. Now, katuta sa ikaapat, kagsilingya, the fourth, amuning nami, the most important part, you will always be what's inside. Ang pinaka-importante, tandaan mo na eh, silingya, bilang lapis, ang pinaka-importante sa imo, bilang lapis, silingya inang lead, inang itumbala, sa sulod, ang sa sulod, hindi ang sagwa. Because ang sagwa na ya, ano malang na, kahoy malang na eh. Sto? Kahoy lang na eh. Kung sa kwan balayan niya lang na eh. Importante ang atong sa sulod. Okay? Kaya kung wala nang sa sulod, hindi ni siya mapuslan eh. Okay? Wala diferensya sa ang imo ginagatong sa sining ini kung wala sa sing lid. Si kahoy lang gid siya. Okay, nangin, special ina siya because may ara siya sa sulod. Kag sa isa kalapis, ang importante sa sulod. Kag amuning tandaan ta, because ang ginatanaw ni Lord sa aton ang sa sulod. Okay? Hindi ang sagwa. Okay, tandaan ta na. Importante gid ang sa sulod. Sa aton, ano nang pinakasulod-sulod daw? Tawo, tatlo, kita kaparti mo. Okay, sagwa lawas. Then, may kalag ikaw, pinakasulod-sulod ang imo espiritu. Always remember, ang sa pinakasulod-sulod, amo na yung importante. Kaya mo nang aton prioridad, amo nang hambal ko, kag na always gina-share ko. E dito kagapon, ang ila team is party blessing, party pagkamaayo. Siling ko, yes, gusto ni Lord i-bless kita. Kag i-bless siya kita. Huwag aling intindihon talang ni. Kung siya lain ang pag-intindi mo sa blessing ang ginatawag. Kung si Lord ang mag-bless, siling ko, tatlo ya kapartita i-bless siya. Kag sa tatlo kaparti naton, intindihon ta. Nga ang design, kag ang gusto sa Diyos, nga una gidya i-bless, ang aton spirit. See? Spirit ang unahon niya. Ti ang luyag mo ya, ang luyag sa tao ya, lawas. Correct? Ang para sa lawas bala, manang una mo gusto ya. Ang nami para sa lawas, ang nami sa mata, ang nami sa tanan, sa makater yang needs ang imo lawas. Amo na ya. Pero si Lord baliskan. Luyag ya unahon ang sulod. Nga man, naabot yan na eh. Kita ta na na eh. Pag inuna sang Diyos ang sagwa, kag ang sa sulod waay, ginamos ang gwa. Amen? Nga man, sang una hindi ni siya tikalon. Subong sang may kwarta na, nagnami ng itsura ya, magatubangay ka mo ko siya, gawin mo na nung sugataay ka mo, medyo gawin mo na na sa. Sto? Nga nagliwat siya. Nga nagliwat siya, why na balance, wala na handle. Pero kung ina, siya gin-bless una ni Lord sa iya spirit, may kahadlok sa Ginoo, gugma sa Diyos, ang tanan nagahari, number one, si Lord, mga kauturan, hindi na siya magamuna. Mangin blessing siya. Amen? So, unahon gin sa Ginoo ang sulod ta. Sto? So, bilang lapis, siling itandaan mo, ang importante sa imo, ang leading ara sa sulod. Amon tagaan mo sa bugat because amon ang importante sa tanan. Amen, gid. All right. Are na sa katapusan. Kaya gusto ko nga maintindihan ginato nini because amon ay ang luyag ni Lord. So no matter what condition, you must continue to write. You must always leave a clear, legible mark no matter how difficult the situation. Ya, bilang lapis sila niya. Kaya ikaw, gin-design nga lapis, kag ang purpose mo bilang lapis, masulat kagid. Masulat kagid. Kay hindi ka mahimo nga tuod-tuod nga lapis kung huay kagasulat. Si ang purpose mo, wala. Dula siya kung hindi ka magsulat. So bilang kita, anak ni Lord, gin-design kita ni Lord, sila niya, daw lapis, sila niya bisan ano pa ang kondisyon nga atubangon mo, sila niya mapadayon kaya sulat.
Oh. Amen. Bisa dolain matang munjud do nagsunggod ka dutay. Oh, wala sunggod. Okay kuya. Amen. Sige gihapon mga katuran. Isuli madula lang na iya kay nga ama, gin-insist mo eh. Nag-insist ka, hindi pwede ah. Hindi nga inang ara na na-plaster tanahan, sumunggol ka, ah, kamo na lang dahi, hindi na ko na mag-intra, tanahon ta, kung makatindog ka muna. Doon si kautot. Hindi na mo mga kauturan, ang design sa Diyos aton. Amen. Lapis tayo. Hallelujah. Silingya, bahala na kung anong sitwasyon, anong kondisyon, continue to write. Because Lord, para ni sa imo ya. Nahimo ko ni para sa imo. Wala ko naging pahimo para ipatikal-tikal ya. Alin sa akong heart ni Lord? Kag-imo niya, Lord. Kag-imoon ko ni, sigihon ko ni. Kay siling ni Lord, kinanglan. Silingya, bilang lapis, may mabilin ikaw. Nga agi. Mark nga ginatawag siling niya. Clear siling niya. Nga agi. Ano na siya? It is testimony mo bala. Amen. Kaya may nagatanaw ng iban mo. Malo ka mo na. Katanaw sila. Ga-observer sila. Kasi sila siya. Bilib nagi ko na niya. Kaysa kung una, hindi na siya mo. Kilala ko na. Hindi na kabati lagting. Kilala ko na. Tulog ka bala subungo. Kapatutoy na. Da amuna nang kun so na konbensya. Amen. Wala ka na kabalo. Na konbensya. Amen, because kay nakita ya mga kauturan ang ebidensya. Yeah, you must leave a clear, legible mark. Okay? Meaning to say a testimony nga makaglorify sa Ginoo no matter how difficult. Bisa mabudlay ang sitwasyon. Amen, gen? Hallelujah. Amone ang gusto ni Lord sa aton. Amen. So dumdumon mo ang lapis. Okay? Summarize ta after this, my Lord's Supper ta. Summarize. Number one, see to it. Nga gakapot sa imo, si Lord din. Amen. Si Lord din. Amen. Kagamuni, hindi na magbiya tira. hindi ka na mag-transfer nga lain naman pa-capture mo sa imo. Because utol, wala sing parias kay Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Mabaso langit ka kung iba na pagkapton mo sa kabuhin mo. Mabaso ka. Tuguti nga si Lord na magkapot siya na. All the time. Amen? Amo na ya. And then of course, aton dumdumon mga pinalangga nga ginatahalan ikaw. May mga kabudlay, may medyo sakit kung isang batyagan mo. But, sige lang. Amen? Sige lang. Hindi mo na ihimuon ng rason yung matras ka. Kung naintindihan mo kasiling ka, Lord, tahali pagid ko. Amen? Tahali pagid ko. Kaya nga man, kung dupol ka, okay, hindi ka na dupol. Talang ka na eh. And of course, hindi malikawan. May mga time. And nagka-failure ka, nagkasala ikaw. It's alright. Kabalo si Lord sina mga katuran. That's why gin-design niya ikaw may eraser. Amen? Amen. Siya lang niya, kung ikumpisal natin sa Ginoo, atong mga sala, He is faithful. Faithful siya niya to forgive us. It cleanses. Tutom saya. Amen. Sto? Ang tawo lang ang hindi ka imo sina. Amen. And then of course, ang pinakaimportante ang imo sulon. Imo sulon. Hallelujah. Prosperity in the spirit. Panawag sina. Pag-uswag dito sa sulon. Pinakasulon. That's why siling Lord is seek first the kingdom. Spirit niya. Okay? Because all these things will be added unto you. Amen. Ang sagwa, yeah, masunod lang na. Sunod lang na, yeah. Then, of course, tapos, ang katapusan, hindi tayo mag-untat. Hindi kita mag-untat. Amen? Amen.
Okay, magatindog kita mga katuran. This time, atong pangbayon at mga utod sa pag-assist. O nga Domingo, subong, sa bulan ng Mayo, kag gina-celebrate natin mga katuran. Ang ginihimo sa aton Ginoong Jesucristo dito sa Cross Calvario. Nabala natin, kung wala siya, wala gintaya. Wala gin. Wala gin. But gina-celebrate natin ang kadaugan na natabo dito sa Cross Calvario. Diin, inang kadaugan na transfer man sa aton. Amen? Okay. So, mga dungo kang aton ulo sininga punto kag mag-ausisa ta sa aton kagulingon kag bago kita magakadto diri kag magakuha sa untang aton kagulingon kag dungo ta aton mga ulo. Let's pray. Lord Ginoo, salamat Ginoo nga gin-remind mo kami nga amon halimbawa o Dios magkatulad kami isang isa kalapis. In-design mo kami kag may purpose ikaw kag Lord na sanagan kami na intindihan namon ano yung may magasunod kami, magapadayon sa imo, Lord. Kagwala, sing may makapauntat sa amon. Salamat sining nga higayon, nga diin kami magahiwat, sining balaan nga panihapon, diin ikaw mo naghambal sining, himuon namon sa masunson. Kabalo kami nga sa tiyon nga amon inihimuon, Lord, may pinasahi, Ginoo, nga paghikot ikaw sa amon sulod, sa amon espiritu, Ginoo, kag ikaw magahimo sinasubong. O Lord, ang bago nga kusog, bago nga paghaplas, anointing alin sa imo, magasulod sa amon. Kag Lord, magadalong kami. Magadalong pagit kami sa amon pagalagad sa imo. Salamat, salamat kag ginatugyan namon ni sa imo sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Magakadto ka mo, kag magakwa, tulad ng tanan ng magakwa, kag magkanungan kita sa pag-ambit siya. Nang masuklian ka ng buti
Amen. God bless everyone.